Sa naman kamalipayon nga tion ang ginhatag sa aton mga hinigugma nga kapaglaom nga kita makapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios pinaagi sa aton nga Sabbath school lesson. Aton ginakalipay ang kaygayonan nga ginhatag sa Ginoo sa aton nga hasta sa sini nga tion hinway kita sa pagtuon sa iya mga pulong kag sa pagpamalandong sa iya panghigugma pinaagi sa aton nga mga natun-an sa sini nga semana. Ini aton ginakalipay tungod kay madamo sa mga katawhan sa kalibutan karon nga wala sang tinion sa pagbasa sa pulong sa Dios o kon wala sila sang kahilwayan sa pagtuon sini. Sa sini nga takna inigugma nga mga kapaglaom aton ginakalipay nga aton naging kaupod ang aton nga stewardship kag IEL director sa Negros Occidental Conference Pastor Junis Emiliano. Pastor, welcome sa aton nga program. Salamat gid Pastor Galansa. Isa ka malipayon nga adlaw sa aton mga pinalangga nga mga kauturan kag mga kaabyanan nga nagapadayon sa pagpakig-upod sa aton programa. Madamo man nga salamat Pastor sa imong pagdawat sining imbitasyon nga maging kabahin kita sa aton mga kauturan sa pagtuon sa aton nga leksyon. Gikan diri sa Hope Channel Bacolod kag sa Hope Channel Philippines sa inyong nga programa aton ginakalipay ang pag-abi-abi sa tanan naton nga mga kauturan. Mga kapaglaom dira sa Luzon, sa Mindanao kag subong man diri sa Visayas. Amon ginasigahom nga kita tanan mahilipayon sa siningation samtang kita nagasaksi sang madasig kag pagalagisod sang katumanan sang mga talandaan sang pagbalik sang Ginoo bagay ini hinigugma nga mga kauturan nga aton talupang dungid kag tagaan sindako nga bili ang pagtuon sang pulong sang Dios tungod amo ini ang makaaman sa aton kaugalingon sa pagsugata sang aton nga Ginoo. Sa sini nga tion aton anay nga tamyawon ang aton tanan nga mga tumalanaw aton na pagabayon si Pastor Emiliano sa pagtamyaw sang aton iban nga mga kapaglaom. Salamat gid sa kahigayunan nga makaabi-abi kita sa aton mga pinalangga nga mga kauturan ilabi na gid diri sa Negros Occidental Conference paagi sa aton nga pagdumala sang aton nga pinalangga nga presidente Pastor Rini Inapan. Kaupod sa aton mga manog pangabudlay, amon kamo nga gina-welcome sa sininga programa Tion sang Pagtuon. Isa ka kahigayunan mga pinalangga ng mga kauturan sa pagpadayon, sa pagbasa, kag sa pagpamalandong, kag pagtuon sa iyang mga pulong. Sa aton mga kaabyanan, Pastor, sa Cotabato, no? Nag-experience sila dira sang linog. Amon gid gina-pangamuyo ang inyong sitwasyon kag ang kahilwayan sang tagsa ka mga utod naton dira. So, welcome sa aton nga pagpamalandong kag sa pagtuon siya mga pulong. Mato din na Pastor kag aton ay baluan nga madamo sa mga kauturan manaton karon sa nagkalain-lain nga lugar nga naga-experyensya sa mga kalamidad nga hindi naton ginapaabot apang ini mga kauturan isa lamang kapag pamatuod nga ang aton kalibutan nagatigulang na kag ining aton kalibutan sa hindi madugay papahuwayo na sang Ginoo pinaagi sa adlaw sang iya pagkari. Amen. Aton pagatan-awon sa unhan mga utod ang kalipay tungod kay samtang ini nagakalnabo nga mga butang nagapadumdum ini sa aton nga malapit na gid ang tion nga kita makapauli sa ginharian nga gintigana sang Ginoo. Aton anay ta pagatamyawon man ang aton nga mga kauturan, ang aton nga mga Sabbath school teachers nga nagasunod sa aton nga programa, amon gid ginakalipay ang inyo nga dedikasyon sa pagtudlo sa aton mga kauturan sa pagtuon sang pulong sang Dios sa tagsa ka panahon sang aton nga Sabbath school. Of course, aton ginatamyaw ang aton mga officers nga nagpangalagad sa sulod sang pila ka mga binulan sa sining tuig 2019 kag niyan ang iban sa ilang magapangalagad sa 2020 kabay pa ang Ginoo magabugko sa aton magahiusa sa aton sa iya nga buluhaton hinigugma nga mga utod. Magakanto kita sa aton nga pagtuon hinigugma nga mga kapaglaom kag sa sining nga bahin aton anay talupang don sa makadali ang aton gintun-an sa nagligad apan sa indi pa aton basahon ang aton nga sadsaran nga teksto nga makita diri sa Nehemias kapitulo 8 versikulo 8 kag pagkatapos ang aton pagbasa sini magaupod kita sa pagpangamuyo pinaagi sa pagdumalan ni Pastor Junis Emiliano. Nehemias kapitulo 8 versikulo 8 nagasiling diri sa hiligaynon nga hinambalan sa aton nga balaan nga kasulatan kag nagbasa sila sa tulunan sa kasuguan sang Dios sing maathag kag ginhatag nila ang kahulugan sa bagay nga mahangop sang katawhan ang pagbasa. Now
ini nga pa aton nga sadsaran nga teksto hinigugma nga mga utod aton ini igasaysay ang iya nga kahulugan sa pagpasunod sa aton pagtuon sa sininga tion. Aton pa nga bayon si Pastor Samiliano pinaagi sa pinasay nga pagpangamuyo. Magaduko kita sa aton mga ulo, magapangamuyo kita. Amay nga balaan, yara ikaw sa kaitasan sa mga langit. Amon ka nga ginadayaw sa sininga adlaw. Nga may kahigayunan kami nga makapamalandong kag makatuon sang imo mga bilidhon nga mga pulong. Ang mga eksperyensya, ang mga laygay, kag mga butang nga natabo sadto, may dako gid nga kahulugan sa amon mga kabuhi karon. Labi na gid ang pagbasa sang imo mga pulong, ang paghatag sang tion nga mapaathag kag maintindihan sing nagakaigo nga mangin matinaw ini, mahangpan ini sang klaro sang imo mga katawhan, ilabi na gid sining panag-on sang katapusan. Salamat gid nga ang kaalam nga langit nun, ipasagahay mo sa kada isa sa amon. Nga mahangpan namon sing sibo, maintindihan namon ang mga butang nga may kailabtanan sining leksyon size nga amon maintindihan kag mapatigayon nga mapaalinton ang amo nga kamatuoran, ang amo nga pulong sa tanan nga mga kauturan kag mga abyan nga nagasaksi karon kag nagatan-aw, kag mahimo ini nga mapahat kag mapaabot sa mga katawhan nga nagapadayon sa pagtuon sa imo mga pulong. Salamat gid. Ikaw magakunsad sa tunga namon paagi sa gahom sang balangi espiritu nga mapuno kami sa imo gahom, kag hindi lamang nga matunaan ini kundi amon ini nga igakabuhi samtang kami nagahulat sa imo pagbalik. Salamat gid sa imo pagsabat sa among pangamuyo sa ngalan ni Kristo Jesus nga amo manluluwas. Amen. Amen. Maraming salamat, Pastor, sa isa ka matahong nga pagpangamuyo. Aton mga hinigugma nga mga kauturan, mabatsyagan ang presensya sa Ginoo sa aton nga pagtuon sa sininga bahin sa aton nga leksyon. Amon kamo ginahangyo nga kun sarang mahimo, kumayara kamo nga mga leksyon dira sa inyo nga mga puluyan kag mga Biblia aton ini nga pag-auyatan, agud nga masunod nato ang aton nga pagtuon. Aton ginahimo hinigugma nga mga utod ang adlaw-adlaw nga pagtuon sa aton nga leksyon. Agud nga makuha naton ang mga importante nga bagay nga sarang naton magamit sa aton nga pagtuon kag labi na gid sa aton nga pagkabuhi inigugma nga mga kapaglaom. Now, ang aton nga memory text kagaina nga ginbasa nga aton sadsaran nga teksto nagatudlo sa aton pastor nga ang mga katawhan sa tapos nga ang Jerusalem natapos na ini tinion na agud nga tipunon sila ni Nehemias kag ni Ezra agud sa pagpamaladlong sa pulong sa Dios. Ang nagligad nga bahin sa aton nga leksyon, sa natapos na nga ang mga tao nagtipon dito o kung sa panahon nga nagtipon ang mga tao dito nga ginaubra ang Jerusalem, may mga yamo nga nag-alabot sa gikan sa katawhan tungod sa nagkalain-lain nga mga pag-antos nga ginatubang sa mga katawhan. Ini kabahin sa mga violation nga ginhimo sa mga lideres kag sa mga may kwarta sa ilang nga panahon tungod kay madamo sang mga pobre nga nag-antos kay tungod sa kapigaduhon nila ilagin prinda ang ilang mga propiedad kag tungod nga wala na sila sang propiedad, way na sila sang kaunon, nahimo nga napersa sila nga himuon nga ulipon ang ilang mga kabataan, ginbaligya sa iban nga pungsod, tapos ginbakal sa mga manggarano nila nga utod kag ginbaligya naman sa lain nga mga tao. Nagwa didto nga may ara sila nga nalapas nga espiritu sang kasuguan nga amo ang pagkabalaka sa nagakinahanglanon, instead nga i-share nila ang ilang blessings, ila inigin withhold kag instead nga ila kabalakan ang ilang mga hinigugma, ila inigin nga take advantage. So ang Ginoo nagahambal nga kinahanglan higugmaon ang isig ka tao. That's the spirit of the law, ang paghigugma sa isig ka tao. Now kadto kita diri, Pastor, sang natapos na ang Jerusalem, ang katawhan sang Huda gintipo na dito ni Ezra. Now, sa imo nga pagtalupangod sa aton nga leksyon, sa imo pag-usisa sa aton nga leksyon sa sininga semana, ano ang imo na talupangdan nga importante nga mga bagay antes naton sudon ang pagtuon sa sininga nga bahin sa aton nga leksyon? Pinalangga ko nga mga kaabyanan, kag mga kauturan, ako nahang pandere nga sa natapos ang labi na gid ang pader, no, Pastor, sa ika 52 days na human gid siya, tahom na ang Jerusalem. Ang plano sang Dios nga mangin matahom pagid ang iya mga katawan, ang tinukod niya nga among mga katawan sang Israel. Yes. Nga mangin gwapo pagid bala ang ilang kinabuhi. So amo ini ang pagpatawag, no, sang mga pangulo nga ginakinahanglan ang pagpatahom man sang aton mga kinaiya. Samtang nagatahom ang building or ang pader,
ang aton man nga kabuhi dapat mangin matahom pagid mga kauturan. Yes, isa sang aton nakita dito pastor nga sang nato na humana ang pader sa Jerusalem, ang mga tawo nagasaksi sa palibot, nakadayaw sila sa Ginoo nga nagsiling sila, inihinimuan gid sang Dios tungod kay sa kadamo sang oposisyon, indi mapugngan nga mga pagpamalabag kag mga kaakig sa surrounding nations sang Jerusalem. Ang buluhaton sa pagtapos ang pader na tapos gid kag ang mga tao sa palibot among nakadayaw sa pagkatapos sina gin-appoint na ang mga governors si Nehemias gin-appoint nga niya nga governor ang iya nga utod nga si Hanani kag subong man nga gin-appoint niya si Hanani ang mangin isa ka pangulo dito sa Citadel kag ini nga mga tao pastor nakita nakon sa imong gipresentar kagaina nga kinahanglan patahumon man ang mga kabuhi sa mga katawan kaangay nga ginpatahom nila ang Jerusalem. Nakita naton diri nga sa pagpili sa mga leader ginpili ang integridad, ang ilang nga pagkamasaligan, yes, kag subong man ang ilang nga pagpakabalaan sa Ginoo. So indi gali nga basta-basta lang nga, yep, nga ibutang ang ini nga mga pangulo dito sa ilang nga kapanahonan kundi nagkinahanglan gid sang pag-evaluate sang ilaman nga kinabuhi agud nga sila manginangayan sa sina nga mga responsibilidad. No may ara pa sila nga hilikoton pagkatapos sini of course sa timing gid nga ang pagkatapos sang Jerusalem nagapasulod ang ika-7th month. Kay anong ba? Yes. Okay, kag ato makita dira nga sa pagsulod sa ika-7th month this is now the series of celebration. Ato na intindihan sa aton nga pagtuon. Now, kanto kita diri mga kauturan sa kaundan sa aton nga leksyon. Pastor, ano ang mga nakita nimo sa aton pagtuon nga sa sini nga bahin ang mga rason nga ang gintipo ni Nehemias ang katawhan sang Israel dito sa naligwa nga bahin sang Jerusalem. May ara diri mga selebrasyon nga ila gin eksperyensyahan mga pinalangga kong mga kaabyanan ilabi nang ining una nga adlaw no, mm-hmm, sa ining ikapito nga bulan. Yeah. Nakita naton ang mga kinaiya sa mga leaders nga ginatudloan ang mga katawhan nga tipunon gid, mm-hmm, nga may paghiliusa gid kag mahimo nga maka, yes, pamalandong liwat sa mga butang nga ginhimo sa Ginoo sa ila labi na gid sa pagluwas sa ila sa ilang mga eksperyensya amutong kaina may mga oposisyon. Nakita naton ang karakter diri sa mga leaders paano nila gindumalahan kag ang pagtahod sa Ginoo bisan pa nga amutong ilan na eksperyensyahan pastor. Mm-hmm. So sa diri nga kahimtangan ato nakita nga pagtunog tubala sang ram's horn no, mm-hmm, nga nagasimbolo na nga ang tanan magbatyag no sang, mm-hmm, pagkasagrado sa sini nga pagtililipon, yes, nga may pagkabalaan kay mamati sila sang balaan nga pulong sa Ginoo, yes, labi na gid sang tura, mm-hmm, nga basahon sang mga pangulo sang atag kag isay-isay ipatpat sa ila i-translate no, mm-hmm, agud to nga may ara nga pag hinulsol nga matabo sila kabuhi, that's right, bagay sila nga naghibi ang iban pero, mm-hmm, ang tuyo yagid nga makadangat ka sa pagkalipay no sang, yeah, kamatuoran nga ipahayag naman sina kag, yes, malawig-lawig gawa pastor no ang ginambal di sang lesson naton. So, mga lima sa 7 ka oras sa pagpamati sa pulong sang Ginoo kun kay isa masiling naton nga ining mga tao, ako naka-intindi, pastor, nga amusin sila ka-excited sa pagpamati. Tungod, for many years, 70 years, nga gin-slave sila dito sa Babylon. Kag dira pa lang ang panahon nga nakatipon sila sing tingob, kag makapamati sang pulong sang Ginoo. And so they are very excited. In fact, kung atong tanawon, mga utod, ini-series ang pagtililipon, nga gin-butang dira sa bulan sang Tisri, ikapito nga bulan sang tuig. Para sa mga Hudeyos, ang una nga bulan, ang una nga adlaw, amuina siya ang kapistahan sa mga trompeta, mm, which is a preparation for the judgment or for the Day of Atonement sa ikapulo nga adlaw, mm, sa bulan sang Tisri. Kag subong man sa ika-15 nga adlaw, nga amo ang Feast of Tabernacle. Subot silingon may tatlo ka mga pagtililipon nga ginhimo ang katawhan sang Israel sa sininga panahon under sa leadership ni Nehemias. Kag ang mga tao, nagakalipay sila sa pagpamati, mm-hmm, kag paghulat sang mga mensahe sa nga ihatag nga basahon ni Nehemias o kun sang mga manugbasa sa sina nga panahon. Now aton diri makita mga kauturan nga ang mga tao nagkalipay sila. Aton basahon ang ginhambal diri sa Nehemias kapitulo 8 bersikulo 1 hasta sa 2 nagsiling siya diri. Kag ang bugos nga katawhan nagtipon sing tingob subong nga isa ka tawo. Imagine pastor, mm-hmm, subong nga isa ka tawo.
it connotes unity. Yes. But silingon isa lang gid ang ila huna-huna. They are all wanted to listen to God's word. Kag masiling naton nga natuman gid ang katuyuan ni Nehemias nga tipunon sila, Pastor. Anong imo makuha nga punto sa sini nga bagay sang pagtililipon sang Israel? May dako gid nga puwersa mga pinalangga ko nga mga abyan if we strive for unity, mm-hmm. no? In this moment nato nakita di sa atong leksyon may ara nga dedication, no? That's right. Sa ilang kabuhi kag may reverence or respect nga ginapatigayon kay nagsugod na, no? Mm-hmm. Ang amo nga selebrasyon kag ginahanglan naton diri ang renewal sang aton nga covenant, mm-hmm. sa Ginoo ang aton nga pagpakigsaad. So hindi lang sa physical nga structure ang ila na tigayon, subong ila na gid mismo kaugalingon, no? Amo nga pagpamati nila sa mga leader labi na gid sa pag study, no, sang the word of God. Kinakabalo man kita nga ang pulong sang Ginoo, Pastor. Amo ni ang aton nga maluluwas nga si Ginoong Hesus nga iyang patigayon diri sa aton nga kabuhi sa Juan kapitulo 1 bersikulo 14. That's right. Saga ato nakita diri, Pastor, nga ang sintro gid sang ila nga pagtililipon amo ang pulong sang Dios. Amen. Wala na sang iban. Unsa may mga pagtililipon nga indi na sintro sa pulong sa Ginoo. Unsa masiling naton nga ano blang tuyo sang aton pagtililipon. May mga pagtililipon kung kisa nga ang Ginoo indi malipay. Kag ang ini nga klase sang pagtililipon, the focus of this gathering is to listen to God's word. Amo man na ang katuyuan sang aton pagpanimbahon sa adlaw nga inugpahuway. Kabay pa nga amo na ang aton pirmi mga hando, mga kauturan kay ti ang kalinong dira kag ang kalipay mabatyagan aton. Mm-hmm. Kay siya gid amo mismo aton ginakaon ang pulong. Mm-hmm. No? So ma-embrace naton sa isa ka pulong, no, ang amo nga mensahe. Kag intended gid para sa iya katawhan. Kag nabuyok imo nga kasing-kasing bangon siya gugma. Ginakilala nato niya siya Creator. Kaya halin dito sa bukid, Pastor, mm-hmm. ginahatag kay Moses 40 adlaw 40 gabi ito mo. Mm-hmm. Wala sang iba niya ginahatag nga instruction kundi moral standard ang kasuguan. Mm-hmm. No? So ginpalaton sa iyang mga katawan kag amo na kaimportante sang pulong sa Ginoo, labi na ang tura, ang pulong sa Ginoo, ang Pentateuch nga ginpakita kag ginbasa. Hindi lang basa kundi hindi lang mabasko nga pagbasa kundi ginpaintindi. Na paintindihan, na pamatian nila kag amo nang balbalas ang bugna, Pastor, sa 1 bersikulo 3 nga bulahan ka nga nagabasa sang mabaskog. Yeah. No, nagapamati ka sang tagna kag amo na ang nasulat sa tulunan kay ang tion malapit na. Malapit so amo na ni sa ilang tion gina picture out ni para sa aton subong, amo man natani ang aton himuon subong. Yes. And let us also remember mga kauturan nga ang kahiwatan sa tabernacle or kahiwatan sa kahanayakan kag adtong kahiwatan sa sanctuaryo simbolo ina sa may ara ina prophetic nga application. So kung magtunog na ang trumpeta sa ilang panahon on the first day of this tree, nagapaintindi na nga judgment is coming. Yes. Sa aton man mga kauturan, aton ginapatunog ang trumpeta sa aton kapanahonan subong because we understand that Jesus is coming. No. Ang Ginoo dali na lang magbalik. Kag pagkatapos ang judgment mga kauturan, there will be a gathering in the tabernacle. Yes. Kag aton naman naintindihan mga utod nga sa tapos nga si Ginoong Hesus magakari sa sini ang kalibutan, iya man tipunon ang iya katawhan dito sa ginharian sang langit. Kun magtan-aw kita sa mga katipunan sang Israel sang una, magtan-awon naton ang ila ginahimo mga kauturan. The implication nga aton makita dito igo na nga magpaintindi sa aton, this is the time, yes, of heart searching moment. Amo ang pag-usisa sa kaugalingon. Pag-usisa, oo. O, tungod we are facing self in the judgment. Examination. That's pag-usisa right sa atong kaugalingon, mm-hmm, karon kon bala, no? Sa sini nga celebration from Sabbath pa and pagi sa sunod, mm-hmm, nga Sabbath. That's right. No? Gina-ready kita agad nga mag-rejoice kita. Mm-hmm. Ginadumdum mo kaayos ang ginimo sang Ginoo in the past. Mm-hmm. Kag ang iya pulong amo naman pasantopon mo sa imo kasing-kasing. Amen. That's right. Amo na nga ang aton basihan lamang sa pag-usisa sang aton kaugalingon kon bala na inline kita sa kabubuton sang Dios, amo ang pulong sang Ginoo lang gyud. Amen. That's why amo na nga adlaw-adlaw aton sa basahon sa adlaw nga inong pahuway, iga kalangkag naton ang pagpamati sang mensahe. Hindi kita ya mamangkot mga kauturan, ano naman kalawig iya iwali man. Mm-hmm. Oo, kay kung kaisa mabatian naton bala kalawig sang wali ang mga kauturan nagakatak-an, pero sa ilang nga panahon mga kauturan, they feel the excitement of gatherings and so even it extended from 5 to 7 hours nga pagpamati, yes, sa pulong sang Ginoo, they never get tired. Wala, amen, sila nagaka parang sila ano binakapoy. Naga-provide sang opportunity mga inigugma ko nga mga kaabyanan labi na sa aton manunudlo sa mga leksyon nga, mm-hmm, ginsayasat ginila eh gintun-an ginila mayo, Pastor. Yes. Kay ang pag-explain nila kag ang pagpatpat matinaw. Mm-hmm. So ang mga interest ang mga nagapalamati
kanami, no? Yes. So mangin kaangay sini ang mga pangulo nga aton nasaksihan santo, mm-hmm. nga dapat mangin amuman ni sa aton. No nagsantop bala ang pulong sa Ginoo sa ila kasing-kasing. That's right. So sang nagtapik ni sa ilang mga kasing-kasing pastor, mm-hmm. na, sigurado ko matapik gina to sa kapamati man. Correct. Mhm. Kay tinatandog gid siya mo. And that's true tungod kay ginhambal diri sa aton nga balaan nga kasulatan kay sa aton nga pagtuon, indi naton makumbinsi ang mga tao sang importante sang pulong sang Dios kung hindi nila makita ang epekto sang pulong sang Dios sa aton nga kabuhi, and that would be impossible siling paman hindi ta makahatag sa kun ano nga may wala nga wala kita. So kanami sang karakter sang leaders diri pastor banga teachable spirit sila katama, right. No, bisan pa nga pangulo sila pero dito kay Esdras nga ayo man sila to mga maayo man nga mga butang nga nakatunon sila. And that's right. So kanto kita diri mga kauturan sa sunod nga bahin sang aton nga leksyon, ining ginatawag naton ang pagbasa kag ang pagpamati sang kasuguan. May duha ini ka bahin pastor, iba mangod ang pagbasa kag iba ang pagpamati. May mga tawo nga nagabasa pero wa'y siya kabati, or may mga tawo man nagapamati pero wa'y kanchindi. Subot silingon hindi lang ni siya pareho sang halambalanon sa mga tigulang sang una nga gasulod sa piyak nga talinga tapos magwa man sa piyak nga talinga. That is not the point. Ang ginhambal diri sa aton nga balaan nga sa aton nga pagtuon sa aton nga leksyon, reading must be understood. Yes. So kung aton talupang doon diri ang ginbasa ang ginrefer diri nga law nga kasuguan, hindi lang ng 10 commandments. Iti simple kung 10 commandments lang, isa lang na siguro ka minuto, why gani isa ka minuto nga pagbasa for 5 hours nga pagbasa nimo, it means that this is the whole Torah. Inang lima ka libro ni Moses, alin sa Genesis, pagkanto sa Deuteronomy. Now pastor, sa imo observation diri, ano ang mga importante nga bagay diri sa ilang pagbasa kag sa ilang pagpamati? How they read and how they understand sa pulong nga ilang ginbasa sa dira sa panahon sang ilang pagkililipon? Aton makita diri ang instruction pastor nga gintagaan ginilabras ang dako nga kahulugan sa ilang kabuhi samtang nagasaysay kag nagabasa. Na importante ang pagbasa, busi siun mo gid bla. Imo mata imuklat mo gid. Asa nagligad tong mga inadlaw nakabasa ko sa kilid blas ang pader ang 10 commandments pastor. Bo excited ko kay nakita ko ang remember the Sabbath day to keep it holy, nagpa-picture ko na yon. Okay. Pero sa uli gin tan-aw ko ang picture kag gin usisa ko, gin muklat ko gin mata ko. Oh, ikaw tatlo man ni ang remember the Sabbath day nga sa Bible gin basa ko. Ika-apat. So parang amo na bla pastor no. Nga samtang kapamati kita kung isa ang aton tuod dalunggan or aton yes. Niya mata. Wala naton ginatutukan gid, wala ginaabrihan aton dalunggan do ginapalapos na naton, hindi naton mapasunop sa aton kasing-kasing ang pagkaimportante sa pagbasa sang mga pangulo panahon sa pag-uyat sang ginatawag nga Torah o pulong sang Ginoo. So kita naton diri amo man ang kakalatabo sila ang history sadto nagakasulit liwat, no? So pastor, kabay pa nga mapahayag naton sing pinasahi ang pagdumala sini labi na sa pagpahangop sang mga butang nga may kahilabtanan sa pagpamati sang kasuguan sang Ginoo. That's right. Ang ilang nga pagbasa dito insakto nang imo ginsaysay pastor nga ang kasuguan sang Ginoo kinahanglan gid naton maintindihan kag mahantupan sa nagakaigo. Ato na intindihan ni gugma nga mga utod nga sa tion nga ilagin basa ang ilang nga inagihan, ang Torah, dito man nila naintindihan ang ilang nga inagihan kun diin sila naghalin kag kun ano ang katuyuan sang Ginoo sa ila, kag kun ano ang ginhimo sang Ginoo sa ila sa panahon nga ila gin sunod ang Ginoo. Kung sa sini nga bahay nga bagay ato natalupang dan nga dito nila na intindihan pastor ang ila nga root of identity o kun ang ila nga ginhalinan gid kung sino sila nga klase sa katawan. Yes, kay kun kis ako hindi ta kabalo kung sino kita, we do not know also how to behave on who we are. So sa dira nga naintindihan nila nga sila gali mga katawhan sa Dios, ginkuha sila sa kahiulipnan kag may balaan nga tuyo ang Ginoo para sa ila, then they are willing to live up according to the expectation. Matuod kay kun may knowledge ka or may information ka pastor, amo ning buyok sa imo mong nga nabalaan mo nga hindi na siya maayo nga butang himuon, hindi mo na siya mapadayon. Yes. Mo na siya mapatugutan imo kaugalingon nga obrahon mo na sa parang may ara ka na respect, may reverence ka nga matabo sa imo kabuhi. Tapos gayern ka sa Ginoo do didto ka pirmi gasalig sa iya, hindi sa imo nga kaugalingon. Yeah, that's right. So makita naton diri ni gugma nga mga utod nga ang pagbasa kag ang pagpamati may ara nga kahulugan sa aton kabuhi. Now pastor, how do we go, paano naton mahimo nga ang pagbasa naton makadulong sa aton sa pagpamati sa pulong sang Ginoo o kon sa pag-intindi sa pulong sang Ginoo? Paano naton ma-relate
ang aton nga kaugalingon sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Agod nga makuha naton o kung ma-capture naton ang kahulugan sa pulong sa Dios nga atong ginabasa. Kinanglan naton nga magpangamuyo ang gahumbala sang Espiritu Santo amugid ang magatandog sa aton kasing-kasing. Yes. Kay siya na ang magabutang sa imo mong ginambala sa Ezekiel 37 bla diri sa aton leksyon. Yes. Nga mamala kita eh. Dry gid bla, wala gid kita iPhone, do lifeless pero sa tion nga pangabayon mo na nga magsulod sa imo ang iyang espiritu, mahangpan mo pastor. Kagang imo nga dalunggan, imo dilungog, dira gid, no? Mabatian mo gid mismo nga siya gid gihambal sa imo. Kagang imo kasing-kasing may pagliso. Yeah. Mabag-o ka. Kag makahinursor ka, kag makadangat ka sa pag mako maghibi ka nila di, yes. No? Sa natandog sila, pero ginambalan hindi mo maghibi. Panahon ini nga magkasadya kita, naging luwas kita sa Ginoo din dito sa aton eksperyensya, mga sirkumstansya ta sa kabuhi, munidulong sa aton nga nagligon pa kita. Yes, yeah, thank you very much pastor. Insakto na sa inigugma mga kauturan kay konsundo naton ang prinsipyo sa pagbasa sa balaan nga kasulatan, ang pagkama pinangamuyoon kag ang openness sang aton kasing-kasing sa pagdawat sa pulong sa Dios, ang pulong sa Ginoo mangin real sa aton nga kabuhi. I like that. Real. Mangin real buhi sa aton. Gin. Mangin buhi ang pulong sa Ginoo, makita kag maintindihan ini sa mga katawhan. Ang basang Bible pastor, talon pa sa espada nga duwas ang sulab nga magalusot sa lutalutahan mo sa imong kasing-kasing. Aton tanawon ang ginhimo sa katawhan sa Israel sa dira nga nagpamati sila sa pulong sa Dios, dira sa Nehemias kapitulo 8 versikulo 3 naghambal sa diri kag nagbasa siya sa sini sa atubangan sang mga masangkad nga duog nga yara sa atubangan sang gawang sang tubig kutob sa pagpamanagbanag tubtob sa udto sa atubangan sang mga lalaki kag sang mga babaye kag sang makahangup kag ang mga igdulungog sang bugos nga katawhan nagmatalupang doon sa tulunan sang kasuguan. So kung ato nakita diri nangin matalupang doon sila. Hindi na matalupang doon pastor eh. Yes. Ang pagkaimportante gibala sang among pulong ngin basa. That's right. So dira na ko naton makita ang pagkamatinulupang doon sang mga katawhan sang ginbasa. Dugangan naton ini nga mga pagbasa mga kauturan diri sa Josue kapitulo 1 versikulo 9. Kung paano ni Josue ginadawat ang pulong sang Dios sa iyang kabuhi. Importante ini kaayo tungod kay may dako nga impact sa aton kabuhi kung paano naton ginadawat ini nga pulong. Aton tanawon ang Josue kapitulo 1 versikulo 9 naghambal sa diri, wala bala ako nagsugo sa imo magpakabakod kag magpakaisog dili magkahadlok o kon magkahangawa kay ang Ginoo nga imo Dios magaupod sa imo bisan diin ka magakadto. So imong saad sang Ginoo nga indi nga magsalig kita sa iya. Ikaangay kita pastor sang kahoy kuno eh nga na tanom sa ubay sang suba bla. Oh yeah. Nga indi ka malaya utod ah. Kag ang imo mga bunga mangin madamo. Ang wala resulta. Makita na kun sang una sang nagakadto kita sa mga kasubaan, makita naton nga bisan nagakalaya na ang mga kahoy sa latagon, ang mga kahoy dira sa kasubaan nagalagtong gihapon ang ilang nga mga dahon kag ang mga bunga mga matinggas sa gihapon. So ang aton kabuhi, kung ginadawat naton ang pulong sang Ginoo adlaw-adlaw, mangin kaangay man sina. Amen. Ang aton nga kabuhi, mangin malagtong kita kag magapamunga kita sa nagakaigo nga tion. Okay, padayon kita mga utod sa ato nga pagtuon diri sa Martes nga bahin sa ato nga leksyon, reading and interpreting the word. Ang pagbasa kag ang pagpatpat sang pulong. Nakita naton diri pastor ang pamaagi nila. Ang Nehemias kapitulo 8 versikulo 4 hasta sa 8 nagasugid sa dira pastor aton basahon. Halin sa 4. Halin sa 4. Nehemias kapitulo 8 versikulo 4 hasta sa versikulo 8. Kag si Esdras nga iskriba nagtindog sa walihan nga kahoy. Naginhimo nila tungod sa katuyuan. Kag sa luyo niya, nagtindog sila ni Matitias, Sima, Anaya, Urias, Hilsias, kag si Maasias, sa iya tuo, kag sa iya wala, sila ni Pidaya, Misael, Malakias, Hasom, Hasbadana, Sakarias, kag Misulyam. Kag ginbukad ni Esdras ang tulunan sa itululok sang bugos ng katawan. Kag siya labaw sa bugos ng katawan. Kagsang nabukad niya ini ang bugos nga katawan ng tindog. Kag si Esdras nagpakamaayo sa Ginoo, ang Dios nga dako, kag ang bugos nga katawan ng sabat. Kabay pa nga nagabayaw sang ilang makamot.
kag nagduko sila, kag nagsimba sa Ginoo, nga naghapa sila sa duta. Sila ni Yesua, Bani, Sirivias, Hamen, Akob, Sabetiai, Hudias, Maasias, Kilita, Asaria, Uzabad, Hanan, Pilaya, ang mga libinhon, nagpahangop sa katawhan sang kasuguan, samtang ang katawhan nagtindog sa iladoog. Verse 8. Pag nagbasa sila sa tulunan, sa kasuguan sang Diyos, sing maathag, kag ginhatag nila ang kahulugan sa bagay nga mahangop sang katawhan ang pagbasa. No, Pastor, aton makita dira nga ang sistema sang pagtudlo ni Esdras sang kasuguan, isa ka klase sang pamaagi nga masiling naton nga sistematiko. May ara nga nagabasa, kagnyan may ara man nga naga-interpretar o kung nagapaathag sang pulong sa Ginoo. Kay sang una nga panahon, aton maintindihan, Pastor, nga ang mga Israelitas nahimo ini sila nga esklabo dito sa Babylonia. Kag hindi na mahapos sa ila ang mag-insindi sang original nga mga pinulungan sa Hebreo, ganit nagkinahanglan na sang manugbasa, kag nagkinahanglan na sang manugpatpat, agud nga maintindihan sang nagakaigo. Now, Pastor, ano ang implication sini sa tion nga kita man magbasa sa balaan nga kasulatan? Nagakinahanglan kita mga pinalangga kong mga abyan sang kaalam, no? Labi na gid sang pagbulig sang espiritu sang tagna nga masaysay sa aton ang mga kahulugan sini. Yes. Kag ang mga history nga nagapamatuod nga nagakalatuman ini. Kinahanglan nato ni nga maangkon kag plus ang aton mga pangulo, kabig naton nga napunan sila sang gahom sang balaang espiritu nga masaysay ini kag mahangpan. Nga may ara bala good sense ba? Masamtang ka pamalandong ka ay tuod, no, amo gali ni ang mga komentaryo niya. That's right. So, amo ni ang iya ginapahayag, ginapasanag. So madamo kita sa mga resources nga pwede naton nga ma-compare, no, ang original nga translation. That's na right. Para nga mangin mahapos sa aton ang paghangop. So ang pagplastar gani, Pastor, no, bisan sa pulpito, no, silingon nga na-arrange gi katama ba, di sa wala niya, di sa tuo. So wala sang gatublag, wala samtang nagatuon sila, kita mong sanag gid nga pagplastar sang pagbasa sang kamatuunan. That's right. So aton maintindihan diri, Pastor, suno sa imong pagsaysay nga hindi pwede ang haom-haom nga pagangop. Kay ini magad-lead o kon magadulong sa mga tao sa paghimo sang ila kaugalingon nga pag-intindi nga dako ang posibilidad nga mag-contradict man sa pag-intindi sang iban. Yes. So nagkinahanglan sang centralized interpretation nga masaligan agud nga mahangpan naton gid ang pulong sang Ginoo. So hindi pwede nga amo niyang akon pag-intindi. Hindi pwede nga amo nang iya pag-intindi, kundi nga kinahanglan nakabase gid sa nagakaigo nga paghangop. Tay sa nambal mo kaina na esklabo na to sila, no? Tay mga original language to, no? Aramaic atong iban pa nga mga language nila nga ginggamit. Kung hindi to nila pagtukion gid kag usisaon maayo, hindi to nila makuha ang puot silingon sang ginabasa sa ila. Sa aton nga panahon subong, nagkinahanglan man kita sa mga maalam naton nga mga kauturan nga magpaintindi sa aton kung ano ang nagakabagay nga paghangop sa pulong sa Ginoo. Pastor, may ara ka pa nga maduga nga pagpaintindi sini nga bahin sang aton nga pagtuon? Ang ako nakita diri, Pastor, amo gid ang individual nga paghibalo sang pulong sang Ginoo. That's right. Kaya may mga insight ang Ginoo nga ihatag sa aton, ipahayag sa aton kung kita niya mismo ang magakaon sa pulong sa Ginoo. Mas maayo man nga may mga commentators kita, may mga Bible scholars kita. Pero ako nagapati nga kung magpamalandong kita, may tion kita sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, pahayag yun sa aton. That's right. Kaya ang kaalam, ihatag yun man, halin sa langit. No? Hindi na sa mga komentaris naton, kundi siya gid yung mapahayag sa aton. That's kung mapakita right. Yan sa nature, sa mga kinaiyaan niya, oh, makita mo nga amugli ni, siya gali ni. No? Kag maligo ni mo pagtuo. Kag sa amo man nga bagay, kung personal kita nga nagatuon sa pulong sa Dios, dira man aton maintindihan, Pastor, kung daw ano ang impact sang pulong sang Ginoo sa aton nga kabuhi. Mahangpan pa gid naton kung daw ano kamatuod ang ginhambal sang Ginoo sa dira nga kita gid mismo maka-experyensya sang kamatuoran sang pulong sang Dios kag sa katumanan sang saad sang Ginoo sa aton nga kabuhi. Aton diri makita mga hinigugma nga mga kauturan nga subong mga Protestante kita aton na intindihan nga kita may ara nga kinamatarong sa paghangop sang pulong sang Ginoo, kag sa aton kaugalingon kinahanglan naton nga ang pagpangamuyo gid sa Ginoo sa tagsa kation nga kita magatuon kag magabasa sa pulong sang Dios agud nga ang aton panguna-una maabrihan sa kamatuoran dira sa balaan nga kasulatan. Now magkadto kita diri sa sunod nga bahin sang aton nga teksto, sa aton nga lesson, mga kauturan. Ako nakita diri, Pastor, nga sini nga bahin sang aton nga lesson ang response sang mga katawhan. Now, Pastor, pwede nimo mahatag ang iban nga mga bagay
nga nangin maayo nga response ang ukon sabat sang mga katawhan sa dira nga ginbasa nila ang pulong sa Dios. Yeah, Bino, inang word bla pastor nga amen, amen. Yes. Hindi ko imagine sa katipon na lang sini kabay pa, subi it. Mm-mm. No? Ang ila bala nga gasilabo gibla because of the boldness no? Kasi dlas ang pagsaysay sang pulong sang Ginoo ba. Ang response sa mga tao di mo mapungga no? Makita mong participative mga abyan ba? O kung makita mo nga ang pulong sa Ginoo tudok sa imong kasing-kasing, pero sa aton kayong tangan, pastor, kinanglan natin pukawon mo. Pukawon ng mga kauturan mo lang nga. Mag-amo na ang ila response ba? Yeah. Medyo ka-lifeless ang akong pagtanaw. So amo na nga namigid sa aton leksyon dito, punon sa mga pangulo, nga natandog mo lang kasing-kasing, nga may boldness man. Pag-abot dito sila, pukaw mo sila, pastor. Masinggit sila. Amen. Ang iba sila mahapa, mayaog. Yeah. Tungod sa pag response o kung pagdawat nila sa pulong sa Ginoo. Sa aton nga panahon diri, gisa masiling naton nga ang aton nga pagsimba daw kadry tungod kay ang aton nga mga kauturan posible wala na ipiktuhan ang iban sa ila sang pulong sa Dios, pero may ara gid iban pastor nga hindi naton mapugngan ma singgit gid amen, may mahibi may mahibi may mga tao gid nga nakaintindi sang pulong sa Dios kag may dako nga ipikto sa ilang nga kabuhi. Pastor, sa imo paghangop diri sa aton nga pagbasa sa balaan nga kasulatan kag sa aton nga leksyon, ano ang rason nga ang mga katawhan sang Israel sa tion nga namati sila sang pulong sa Ginoo nagdulong ini sa ila sa paghibi o kun sa pagkasubo sang nabatian nila ang pulong sang Dios? Nakita nila diri ang dako gid nga pagiya kag ang pagluwas. Mm-hmm. Ang kaluwasan nga gid patigayon sila sang Ginoo nga nabase gid lang sa kaluoy niya, pastor. Mm-hmm. Yes. Kag sa bugay niya, ay kung tanawon mo din may pagkatig-aulo sila, may pagkapasaway sila. Pero sa nang panila kung daw ano ka nami ang saad sa Ginoo nga sila katawan, pinili sila, ginalay ay sila kag gintagaan sila proteksyon eh nahimo nila nga refuge ang Ginoo, nahimo nila nga kaluwasan ang Ginoo. So amo na ang rason nga natandog sila kag nakabatsyag sila nga hindi kami galit takos pero gintagaan niya kami sinisang pabor. That's right. Kung aton pamalandungan kag aton tanawon, makita naton nga samtang sila nagapamati sa ila kasaysayan sa panahon nga ila ini sa panahon na ni Nehemias. Antes natabo ini nga tinion, damo inagihan ang Israel nga mga pag-isklabo, damo nagihan ang Israel nga mga pagpakasala, damo ang inagihan ang Israel nga mga nagkalain-lain nga mga pag-antos. Kag sa dira nga ila gin-survey ang istorya sa kasaysayan sa ilang pungsod, dira man nila nakita kung daw ano ang Ginoo ka mapailubon, yes, kung daw ano ang Ginoo ka mahigugmaon, kag kung daw ano kaayo ang Ginoo, kag kung daw ano ang Ginoo ka matutom, kag maluluyon sa ila. Bisa ini nga ang ining kaayo sang Ginoo, amo man ang nagatulod sa aton personal nga magpamalandong kita sa aton kaugalingon nga makasiling kita nga grabe ang Ginoo no sa aton nga kabuhi. I do not know with you pastor, but sa personal naton nga mga experience, yes, mga kauturan aton makita ang aton kabuhi nga hindi man gid kita matarong sa tubangan sa Dios, but then bisan pa sa aton nga mga kaluyahon, kakulangan, aton mabatsyagan ang Ginoo nangin maayo lang yapon sa aton. Oo na pastor. Kaya damor bala ka nga nagahatag tion sa pulong sa Ginoo. Damor makita mong iya nga lava nga nag-intervene gid o gina-push siya kabla. Yes. Magimo ka sang maayo. Mm-mm. Iisipa bala pila ni ka oras ang spend nila. Mm-mm. So kita naton ang selfishness to na dula. Yes. Muni nga kung makita naton sa aton yung pagtililipon Kristiano no mga kauturan ka mga abyan. Nami gid magtililipon ta sa pulong sa Ginoo, kaya ang effect kasi nay mag-unite kamo, magdusok kamo sa buluaton sa Ginoo. Yes. Amo nang matabo. And this time sa ila pagtan-aw kag pagpamati sa pulong sa Ginoo, nakita gid nilang ila kaugalingon. May personal kag may corporate nga revival, yes, na tabo eh. Correct. Sa ila kabuhi. Kag kun aton na pamalandungan, masiling naton nga kun mahanabo ini sa aton nga iglesia sa aton kapanahonan, wow, karon. Makasiling kita nga ang bilog nga iglesia magahiosa. Imagine, ang ginhambal kagaina dito, they united as one man, o kung they gather as one man. But siling yun, ng espiritu sa pagiliosa, ilagin na experience sa sina nga panahonan. So kung aton intindihon dere, kung ang tanhan nga mga tao maghiosa kaangay sa ilang nga panahon, masiling naton ang kalipay nga ilang madawat, mangin matuod gid. So ang ginhambal dira sa Nehemias kapitulo 8 bersikulo 9 hasta sa 12, nagasugid sa aton, the leaders and the people were all touched by the message. Amen. Natandog sila sa mensahe. Di lang itong mga tao, the leader themselves were touched. Si Sister White nag-explain sa dira, so the latter years, in later years, when the law of God was read in Jerusalem to the captive returned from Babylon,
And the people weep because of their transgression. Naghibi sila tungod kay pag penetrate pastor no sa ilang kasing-kasing ba. Ang iban bisan ang ila emotion may healing tabo. May pag-ayo. Yes. Ila utok. Yeah, natandog sila sa Ginoo. The gracious words were spoken, mourn not. This is muning isa ka pagpaumpaw, pastor. Sa tunga-tunga sang ilang pagbakho tungod sang kaayo sang Dios, kag tungod sang ilang nakita ang ila kaugalingon nga sala. Nakita sang alagad sa Ginoo nga indi kinahanglan nga magbakho sila. Yes. Akon asahon diri ang ginhambal sa Nehemias kapitulo 8 bersikulo 9 kag 10. Sa balaan nga kasulatan, kag si Nehemias nga pangulo puod, kag si Esdras nga saserdote nga iskriba, kag ang mga libinhon nga nagtudlo sang katawhan, nagsiling sa bugos nga katawhan, ining adlaw balaan sa Ginoo nga inyo Dios, dili kamo magkasakit o kung maghibi, kay ang bugos nga katawhan naghibi sang nabatian nila ang pulong sang kasuguan. Niyan nagsiling siya sa ila, lakat kamo kaon sang sapay kag inom sang matamis kag padala sing mga bahin sa wala ka, sa wala nakaaman, kay ining adlaw balaan sa aton Ginoo kag indi kamo magkalisod, kay ang kalipay sang Ginoo among inyo kusog. But silingon diri naton makita pastor nga masilang kita ano ang kalipay sang Ginoo sa sini nga panahon. Ang Ginoo nalipay tungod kay nakita niya ang iyang mga katawhan nga nagmahinulsulon. Yes. Nakita niya ang iyang mga katawhan nga nangin abri sa pagdawat sang iyang mga pulong, kag nangin andam sa pagbag-o sang ilang nga kabuhi. It makes God happy. Right? So sa sini nga bahin, ang tao sang Ginoo nagsiling indi kamo magkasubo. This is the day of rejoicing. Yes. Sabi no, ang open na sila ba sa mga learning. Ngayon sa may mga kalisod sang kabuhi mo pastor, mag-rejoice kaya. Yes. Ang makita na ko ang outlook bala, ang attitude dito ka sa positive nga side. Sa aton nga pagkanta, sa aton nga pagdayaw, isa ang pagduhong naton, imbes nga magtangla ka mag-rejoice, no? Nagadula ang imong pagsalig, ang pagduwa-duwa gasulod sa imong kabuhi. Kag amo ina ang pamaagi sang kaaway nga indi kita magmalipayon. Yes. Kag ang mga tawo nga nagatan-aw sa aton palibot, makasiling sila nga ano man tuod gid ayan ini nga katawhan sa Dios nga anga ka masinulubon sa ila. So sa sini nga bahin kun ato na experiensyahan ang pagpatawad sa Dios, ang pag-ayo sang Ginoo sa aton mga balatsyagon, this is the time of rejoicing. Yes, great joy. Great time joy. Time restoration yung natabo eh. Sakto na siya. So, this three celebration nga natabo sa ila dito nga panahon, Pastor. Ang Feast of the Trumpets, ang Atonement, Day of Atonement, ang Feast of the Tabernacles are all celebrations nga nagapakita sang grasya sang Ginoo. Amen. Sa iyang mga katawan. Sa aton panahon amo ning subong pastor man. That's right. Ang kalatabo. So daw ano ka significant no nga pamatian tang pulong sang Ginoo. Yes. Kag isaturate atong kabuhi sa pulong sang Ginoo adlaw-adlaw. Pay ara sa subong gapa nga budlay sa naga-intercessor sorry sa aton nagapatunga. That's right. So kung magwa na siya, kag wala kita kandam, ti hindi ta ka-rejoice, hindi ta kasulog sa gawang. Sa tinuod na, matuod na, Pastor. Now, ang aton nga pagtuon sa aton nga leksyon, mga kautura, nagadulong sa aton sang pagkaayo gid sang Dios. Kung aton talupang doon diri, ang ginhimo ni Ginoong Hesus dito sa Kalbaryo, sa cross, mga kautura, makasiling kita nga amo ang makasulbad sang aton nga problema. Amen. Not ourselves. Yes. As we read God's words, samtang ginabasa naton ang pulong sa Ginoo, kag ginapamalandungan naton ang ginhimo sa Ginoo, it is but to bring us into rejoicing nga ang Ginoo sa gihapon nagahigugma sa aton. Siya man ang tungod siya lang ang kasulbaran sang aton mga sala. Siya ang kasulbaran sang aton mga problema. Kay siya man naghimo ni sang kasing-kasing ta pastor, ti siya man ni magatag comfort. Yes. Siya ni magapalipay sa aton. So nga hindi kita magrejoice no, bisan may mga circumstances nga hindi nato malikawan, dangop dayon kita sa iyang mga pulong. Yes, insakto ina. Gani man hinigugma ang mga utod aton aton angayan kita magpamalandong kag magkalipay sa sini nga tion. Mahimo siguro iba naton nga mga kauturan nagadala-dala sa mga guilt sa ilang kabuhi,
Mahimo siguro nagasimba kita, ang iban sa aton di malipayon, magpaulit lang kita nga daway kita nakasimba. Pero ang isa ka bagay nga kinahanglan naton himuon hinigug mga utod, tuuhan naton ang ginambal sa Ginoo nga sa tion nga kita magkumpisar sa aton nga sala, sa tion nga aton dawaton ang aton pagka makasasala kag aton hinulsulan ang aton nga sala, ang Ginoo nagasiling, I will make you clean. Tinluan ta ka, because the death, ang kabatayon ni Kristo dito sa Kalbaryo, sa cross, igo na nga maghatag sa aton sing kalipay, kag magsiling kita, hilway na kita sa aton mga pag-antos tungod sa sala. Aton ina nga pamalandungan, hinigugma nga mga kauturan. Padayon kita sa katapusan nga, bahin sa aton nga leksyon, the joy of the Lord. Ang kalipay sa Ginoo. Pastor, pwede nimo madhahatag sa dugang pagid nga kasaysay o kung nga pagpatpat ining kahulugan sa kalipay dira sa Ginoo. Makita naton diri sa Nehemiah, no? The day is holy. Ginahambal niya, hindi ka magkasubo. For the joy of the Lord is your strength. Sa original language, maoz, no? Nga kapilayan ni sulit-suliton, nga hindi ka maging sad, hindi ka grieve, no? But rather to rejoice because He is our refuge, our stronghold. He is our fortress. Kasi pabla na ako ng bato, pastor, amo ang imo ginatungtungan, hindi ka mationg. Yes. No? Yes. Ang parabola ni Ginoong Hesus to mapatindog kabalay dapat dira kagin sa babaw sang bato. Tingon kun i-implication na sina ang commandment sa Ginoong isulat sa bato. So kung mapasa day mo ang kabuhi da, bisan ano nga bagyo na di gigka mationg. That's right. So ang pulong sa Ginoo among magapabakod sa imo. May mga problema, may mga circumstances sa imo kabuhi. Ang imo madumduman masadya ko kay ara sa indi gi ko ni malunod, indi ko ni malingkang. So gataong ko ni sa upon sa pag dangop ko sa iya. That's right. That's right. So aton talupang doon mga kauturan ang pulong sa Ginoo dira sa Nehemiah kapitulo 8 bersikulo 13. Aton hinayon ini sa pagbasa nagasiling sa diri sa ikaduhang adlaw nagtipon sing tingob ang mga pangulo sang mga baranggayan sang bugos nga katawhan ang mga saserdote kag ang mga libinhon kay Isdras nga iskriba sa pag patalupangod sa mga pulong sa kasuguan. Now, nakita natin diri, Pastor, nga hindi sila, they know that they are leaders. Kabalo sila nga mga leader sila, kabalo sila nga mga libinhon sila, pero may mga butanggid sa ilang kabuhi nga hindi nila mahantupan, gani nga nagkadto sila dito sa kay Isdras para sa dugang pagid nga kasayuran. Yes. Now, aton makita diri, Pastor, ang espiritu sa humility. Yep. Ang espiritu sang openness, yes, kag ang espiritu nga matudluan sa mga pangulo sang Ginoo. Kay delikado ni pastor nga as if you know everything. Ano amo ning natabo sila nga nagtipon sila. Di ba imong problema mamangkot, no? That's right. Kay di kun di mo ginahangpan nga wala naman mangkot kay iti may base, may ara sa nahangpan nga gin reveal sang Ginoo. Di kun di name. No, kag magapaligoon sa inyo pagtuo. Yeah, insakto na sa pastor kag ini nga mga katawhan nakita na kun diri sa ila nga ang ila kaugalingon hindi sila nagasalig, yes, sa ila kaugalingon nga paghangop kundi gusto gid nila ang mas may authority nga magsugid sa ila sang dugang pang mga kasayuran. Wording gamit yo kabaranggayan. Kabaranggayan, mga pangulo. So you are not dying alone. Yes. You will have some people also to support, no? And yes, to share sang ila mga insight nga na-reveal sang Ginoo sa ila. Kaya kung nagapati nga lain-lain mo. Pero sa apat ka mga libro sa Bible bla, ang kay Juan, kay Mark, lain mo kalyok, pero ang punto amo gyapon ang buot niya ipainsindi. Yes, kun imo tan-awon dira inigog mga utod, alos adlaw-adlaw nagakadto sila dito agud sa pagtalupangod pagid sang pulong sang Dios nga magamit nila sa ilang nga mga pagpangabuhi kag sa ilang pag-alagad sa Ginoo. Nagsiling sila diri mga kauturan, this initiative demonstrated by the leaders showed their desire to lead the community toward God. Yeah, amo gid na, Pastor, ang ilang nga tuyo sang ilang nga liderato amo ang paggiya sang katawhan pakadto sa Dios, hindi para sa ila kaugalingon. Yes. Kung kaisa aton man kinahanglan mapamalandungan ining ginasiling balanga ang aton nga pagka-liderato kinahanglan mag-lead sang aton katawhan nga magkilala sa Dios more than knowing the people. Yes, yes. Amo gid na pinakanay, Pastor, mo nga ginadulong mo sila bla. Yes. Gina-cater mo sila palangit. You see, ginahimo mo siya nga disciples at the same time, pero gina-prepare mo siya for heaven. Higugmao niya ang Ginoo. Nga mabatsagan niya subo nga dapat magpakabalaan na ta. Kaya masunod siya na, joy, ara ginada. Yes. Kaya ang isa sa mga buta nga ato nakita diri, Pastor, ginsiguro nila nga kinahanglan sila nakahibalo sang insakto nga dalan, agud sila makaguide sa mga tao sa insakto man nga padulungan.
Kay hindi pwede nga mag-lead sila nga sila mismo wala na kahibalo kundi sila magpadulong. Tuod na. Hindi pwede. Hindi pwede. Kabudlay mga malamo dito kung mukanto po ay kakabalo, no? Hindi mukanto. Ambot sino magsugot nga may ara nga tao nga mag-volunteer nga maghimo siya nga tourist guide sa isa ka komplikado nga syudad nga siya mismo wala kabalo kung ano na nga klase sa syudad. Bisan kay Jesus nga time, hindi pwede nga maupod lang to si Wua, si Pedro kung si Wua nga upod ka sakon nga wala mo sa kilala ang sino siya. Right. So muna ka importante ni gugma nga mga utod nga before we lead, antes kita magagiya sa mga katawhan, aton paningkamutan upod sa giya sa balaan ng Espiritu na maintindihan naton kung paano naton sila giyahan padulong dira sa Ginoo. Because that is the purpose of spiritual leadership. Amen. And you will not forget the promise of the Lord, Pastor, ba nga ginambal di sa lesson naton. No? Importante katama nga kita nga mga pangulugid. No? Yes. Na sa mga Sabbath school teachers naton, hapusin sa isa-isa, isugin sila, matian pulong sa Ginoo, basahon niyo kasubuan. Pero ang application la, Pastor. Correct. Ang correct. Pagkabuhi gida. Para sa akon, amugin na ang aton nga plano nga makaldangat kita datanan. Yes, of course. Ang isa sa mga butang naton, hindi nato makuha overnight. Yes. Ang konsepto, ang pag-apply sa aton nga kabuhi. Ang isa lang ka maayo nga bagay diri, nga may pulong sa Dios nga aton matunan, kag magapasanag sa aton, kag may balaan nga espiritu nga magbulig sa aton kung paano kita maglakat. Siya. Suno sa kabubuton sa Ginoo. Willingness to be taught by the Holy Spirit. Eh. Yes. Ang imo pagka-willing, bala, nga matuduan ka sa Holy Spirit. Ikaw trumpet eh. So trumpet nga magatunog eh, Pastor. Yes. Hindi nga trumpeta nga way tunog. Yes, insakto so, na siya. Now, aton basahon diri mga hinigugma nga mga kauturan ang ginhambal sa Leviticus kapitulo 23 bersikulo 39 hasta sa 43 kung ano ang gusto sa Ginoo nga himuon sa mga Israelitas sa ilang nga kapanahonan. Leviticus kapitulo 23 bersikulo 39 hasta sa 43 aton nga balaan nga kasulatan. Sa adlaw nga ikanapulog lima sang bulan nga ikapito, kon magtipon na ninyo ang mga bunga sang duta, hiwaton ninyo sa Ginoo ang piyesta sa pito ka adlaw. Sa nahaunang adlaw may maligdong nga pagpahuway, kag sa adlaw nga ikawalo may maligdong nga pagpahuway. Kag magkuha kamo sa nga sa inyo sa adlaw nga nahauna sang bunga sang mga kahoy nga maayo, mga paklang kag mga sanga sang mga kahoy nga madabong, kag sang mga susi sang sapa, kag magkalipay kamo sa atubangan sang Ginoo nga inyo Dios sing pito ka adlaw. Hiwaton ninyo ini nga piyesta sa Ginoo sa pito ka adlaw sa tag sa katuig. Ini palatukuran nga dayon sa bugos ninyong mga kaliwatan. Sa bugos sa bulan nga ikapito, hiwaton ninyo sila. Sa pito kaadlaw, magpuyo kamo sa mga payag-payag. Ang tanan nga tumandok sang Israel, magpuyo sa mga payag-payag. Agod nga ang inyong mga kaliwatan makahibalo, nga ginpapuyo ko sa mga payagpayag ang katawhan sang Israel sang pinagwa ko sila gikan sa duta sang Ehipto, ako ang Ginoo nga inyo Dios. But silingon ini, Pastor, amo ang ila pagpamalandong sang ginhimo sang Ginoo sa ilang kapanahunan. Now ang mga katawhan sang Israel sa sininga panahon naghambal diri sa aton nga leksyon, they are willing to obey the Lord. Kung anong ginhambal sa Ginoo, ila ina tumanon. And they learned lesson of their obedience, kanami, of their disobedience. So sa aton man, sa aton nga pagkabuhi sa Ginoo, sa aton na pamalandungan ang kaayo sa Dios, kinahanglan naton silibrahon ang ginhimo sa Ginoo nga kaayuhan para sa aton. Nakita naton, Pastor, eh, ang lesson bla sa tion nga naga-disobey kita, ang iyang result, ang consequence niya, mga pinalangga kung mga kauturan, kung mga kabiyanan, nga nagatudlo sa aton sa kabuhi di sa mga katawan sa Ginoo sa to. Yes. Nga ilan man din na experiencehan ang kaluoy, no? Ang kaluwasan kag ang bugay sang Ginoo. That's right. Amo man tani ang aton ma-experiencehan nga ang paghigugma sa aton mga sigkatao, aton mapakita sa ila kag maga-rejoice kita sa kaluwasan hinatag sang Ginoo. Yes, insakto ina, Pastor, kag aton makita diri mga kauturan ang kalipay sa tion nga kita magtuon sang pulong sang Dios kag mamati dira sa iya. Pastor, aton ihatag sa aton mga kauturan ang kabugusan nga panghuna-huna nga mabili naton sa ila antes naton pagatagpan ang aton nga pagtuon sa sininga bahin.
ako nakita diri nga mapahayag ang pagtuo gid sa mga saad sa Ginoo. Amen. Nga kinahanglan naton batunon sa atong kasing-kasing. Kung may mga kakulian, kag may mga kapaltahan kita, maghinulsol yes. sa aton niya kabuhi. Kag may assurance eh. May ara nga kasiguruhan nga patawaron niya kita. Kag may ara ginatawag nga pagpasaguli, may restoration. Inaya langit no niya lang ginakapabor sa aton mga yes. pinalangga ko nga makauturan. Mm-hmm. Kag kung ikaw kag ako natandog sina same ang matabo sa imo nga pagpanudlo, sa imo pagbasa sa pulong sa Ginoo, sa mga katawhan nga nagapamati sini. So dalayawan ng Ginoo nga kita magakasadya. Unta tantang pagkahangawa panahon ini sa pagsalig sa mga saad. Kabay nga amo naton nga ma-experiencean sining kahingapsan nga mga adlaw. Yes, sakto ina pastor, madamo nga salamat sa imong tinion sa pagpakigbahin sa sining episode sa aton nga leksyon. Mato di na inigugma nga mga kauturan. Sa tagsa katiyon nga kita magbasa sa pulong sa Dios, magabuyok ini sang aton mga panghunahuna sa mga kaayo nga ginhimo sang Ginoo sa aton. Kung kaisa sa pagbasa naton sa pulong sa Dios makita ang aton tagsa kakaugalingon nga makasaypanan, ang aton mga kaluyahon kag ang aton mga problema sa aton nga kinabuhi. Apan kung aton lang i-yield o kung ipauyon ang aton kaugalingon sa giya sa balaan nga espiritu, siya sarang magagiya sa aton kag magadihon sang aton kabuhi. Sa pagkalipay tungod kay ato nahibaluan nga ang Dios andam sa pagpatawad kag andam siya sa paghatag sa aton singkalig-on sa pag-alagad naton dira sa iya. Ang pulong sang Dios amo ang kabuhi sang aton mga kalag. Amen. Ang pulong sang Dios amo magahatag sa aton singkalipay kag kasiguruhan nga ang Dios naton ginalagad isa ka mahigugmaon nga Dios kag isa ka maluluyon nga Ginoo. Sa sini nga bahin aton takpan ang aton nga pagtuon sa aton nga leksyon. Pinaagi sa pagpangamuyo, amon kamo ginapangabay sa pagduko sa inyong mga ulo. Mahigugmaon nga Dios, madamo gid nga salamat nga ikaw nagpakigupod sa amon nga pagtuon sang imo mga pulong. Salamat Ginoo nga ikaw nagbilin sa amon sang imo mga pulong nga sarang namon mabasa. Kag ikaw nagpadala sang balaan nga espiritu nga sarang magapahangup sa amon yes. sang imo mga pulong agud nga amon makilala nga ikaw ang Dios nga mahigugmaon. Mapinatawaron nga Dios, maluluyon nga Dios, kag mahigugmaon nga Dios nga sa makasarang sa paghatag sa amon sing pagbag-o sa amon nga pagkabuhi. Yes. Salamat Ginoo nga sa gihapon amon mabatyagan ang imo pag-iya kag pagpalig-on sa amon nga pagsalig dira sa imo. Kabay pakuntani o Dios, ikaw padayon nga magpakamaayo sang amon mga kauturan. Yes. Nga nagasunod sini nga programa kag nagapadayon sing malipayon nga pagtuon sa imo mga pulong. Kabay pabuhion nimo adlaw-adlaw sa among tagipuso ng imo mga saad nga ikaw magatuman sini suno gid sa tinion nga imo ginpatong. Salamat gid sang imo pagpamati sang among pangamuyo kag sa imo pagbantay sa among mga kauturan. Ini ginatudyan namon sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Saliwat sa ngalan sang Hope Channel Philippines kag sang Hope Channel Bacolod kag sining inyong programa ang Tion sang Pagtuon amon gid ginakalipay ang inyong pagpakig-upod sa amon gikan diri sa talaptapan sa Negros Occidental Conference kaupod sa aton nga mga kauturan sa technical side diri sa Hope Channel amon gid ginapasalamatan ang inyong matutom nga pagsunod sa ning aton nga programa kabay pa ang Dios magapakamaayo sa inyong tanan. Thank you.